Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, Cadiz City Mayor Escalante ginpanghiwala ang report sa probinsya nga sila ang may pinakamadamong aktibo nga kaso sa COVID-19. Siyudad sang Bacolod, liwat ng una sa may madamong kaso sa COVID-19 nga na-record kahapon. Sa balita national, COVID-19 wala sang epekto sa pondo sang PhilHealth, sunod naman kay Senator Recto. 50 tubtub sa 60% sa populasyon sa Pilipinas target mabakunahan sa Department of Health. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Nobyembre 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag AksyonBoyDuran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa sa aton nga mga nagalantaw, no, nag-monitor sa aton nga Facebook Live diri sa Aksyon Radio, Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. No? Maayong aga, una-una gid. Migo naton Alex Montesa, good morning sa imo. Sa kay Delilah Taylor, watching from Melbourne, Australia. Ay, okay, taga Melbourne gali si Delilah, no? May classmate ko da ha, si Lilian Bermudez. Dira man sa Australia, of course. Sa kay Osmar Walds, good morning. Sige, okay ka na. Sa kay Vicente Similiano, monitor man sila sa dira sa may good morning kuno. Perfect gid upon sa report na Aksyon Eden Aboso. Okay, kay si Aksyon Eden sumong naga-patrol no. Dapat siya tani upod natin subong galing kay nagiging-ara sa subong sa patrol, no? Sa kay Ramia Garcia, good morning man. Mitch Magalona, mayang aga, no? By the way, sa aton gali nga mga nag-donate bala sa aton nga Operation Tulong, call for donation para sa aton sining mga kauturan dito sa mga lugar nga naapektuhan sang sining pagbaha sang Bagyo Rolly, Bagyo Ulysses, nga naapektuhan kahapon ginpadala na sang Aksyon Radio, no? Pagi sa aton partner ang Fast ang ining mga bulig kadamo sang nagasabat sang panawagan sa Aksyon Radio Bacolod para sa bulig sa aton nga mga kauturan didto sa nga naapektuhan sang bagyo, no? Kag upod man naton diri ang Trinity Christian School kag ang Sowing Legacy Movement, no? Incorporated. Sowing Legacy Movement Incorporated, no? Salamat gid, no? Kay sige karon tagaan sila karon sang i-mention na ako, no? Ining mga padala naghatag sa ilang mga bulig sa aton sining mga kauturan nga naapektuhan sang bagyo, no? Sa kay Fred Harloyan, monitor dira sa Dublin, Ireland. Uy, grabe, Ireland. Si Fred Harloyan, Ireland, nami man no, Dublin, Ireland. Raydan Velasco, good morning Action Boy. Hindi siya ko kilala sang upod ko. Ate si Aksyon Dorel. Amo si Aksyon Dorel isa buhok lang dito naglain lang. Naglain lang. Ala lang. Kaya ka Saturday subong naman ako naka-duty Saturday da. Si Juan nisa, si Aksyon Dorel nisa, si Raydan Velasco. Ay, aba. Good morning Action Boy, good morning sa imo pod. Hindi ko kilala. Sa buhok yan naguro. Dira sa Kawayanan 1, no? Good morning. Kay Sally De Sousa, si Dorel looks like Barbie doll. Beautiful hair and beautiful outfit. Okay. Ano ginayod-yod? Silence. Renaxe. Eskaner ni sa ano. Good morning from Kuwait, no? Ano pagit si Action Boy Lily King? Kag si Ebira Pada. Good morning from CDO Cagayan de Oro City, no? Correct. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09, detalye na sa aton mga balita lokal. Ginklaro ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga late ang report kag update sa Provincial Health Office kag ginpahiwala nga sila ang may pinakamanamong aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Suno kay Escalante, sa pinakauli nilang record, gabi sa Nobyembre 19, mayara na lang sila sang 54 ka aktibo nga kaso kag indi 92 nga una ginpagawa sa PHO sa tuong Nobyembre 18. Duha pa ni Escalante, sa karon may 20 na gid lamang sila nga swab results ang ginahulat kag ginapangabay nga kung ginalauman nga lunsay magnegatibo ang resulta. Ginpatag man ni Escalante nga napangayo sila sa extension sang moratorium sa pagbaton sa mga locally stranded individuals bagod luyag nila nga i-repair kay paidalom sa total disinfection ang St. Andrew's Place nga mayara sang kapin 250 ka mga kwarto. Pangabay ni Escalante nga sa mga kadisnon nga sa gihapon mangin mabinantayon sa tanan nga oras kay ipabilin ang proper safety protocols agud indi malatnan sang COVID-19. Well, number one, hindi kami pinakadamo kaysa ng information na ginatag sa PHO. As of 8 p.m. kagabi, we have 54 active cases. Usually sala magiging ang PHO, kaya delayed man yung reporting sila. Ang kabahin sa pahayan ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Naglabot na sa 18,823 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na ka-record sa 96 ka bagong kaso. Gin-report sa DOH-6 ang 5 ka mga lugar nga may madamong nga bagong kaso. Ang Bacolod City nga may 29, Negros Occidental may 28, Iloilo Province nga may 20, Iloilo City nga may 10, Aklan nga may 7. Samtang nadugangan sang 150 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 16,506 ka naglabot naman sa 519 ang nagkalamatay matapos nadugangan sang 21 ka mabag-o nga napatay. Limitado sa karon kay pila lang ka mga jail facilities ang ginaparugutan nga makahimo sa mga parol sa ang mga persons deprived of liberty nga nakumit sa ila pasilidad. Suno kay Jail Senior Superintendent Gilbert Piremne, ang Deputy Regional Director for Operations, ang mga pasilidad may dalagko nga lugar nga pwede mahimo nga working space sa mga PDLs ang ginapalgutan lamang para nga maobserbar ang social distancing. Doon pa ni Piremne, bangod sa pandemya, apektado man ang mga PDLs, bangod sa sining mga panahon lamang sila magkaganar pagi sa paghimo sa mga orders sa ilang mga parol. Ginapasiguro naman ni Piremne nga tanan nga materials nga ginapasulod sa jail facilities ang ginapang disinfect. Nagahulat ang Bureau of Jail Management and Penology Region 6 ang sabat sang BJMP National Headquarters angot sa ginpangabay sini nga panugutan ang iban nga mga jail facilities nga liwat panugutan ang jail visitations. Suno kay Jail Senior Superintendent Gilbert Piremne, Deputy Regional Director for Operations ng BJMP, umpisa Marso ginpaiway ang pagbisita sa mga himata sa mga persons deprived of liberty agod malikawan nga matapikan sila sa virus. Dugang pa ni Piremne, may mga jail facilities sa probinsya nga may dalagko nga lugar nga maghimong mapabilin ng social distancing kag may iban nga nagprepara sa mga barriers nga ibutang sa tunga sa PDLs kag himata sining kaso panugutan na nga makabisita labi na sini nga bulan sang Disyembre. Sa karon wala na sang PDL sa mga jail facilities ang BJMP ang positibo sa COVID-19. Nagpanghatag naman sa bugas ang Manapla Philippine National Police sa mga kubos ng pamilya sa among banwa. Suno sa hepeng si Police Major Janick Bermudez, kada adlaw samtang nagalibot nilang patrol sa pagpatuman sa katawhayan may dala ini sila nga bugas agud ihatag sa mga balay nga ila maagyan. Dunga pa ni Bermudez, ginapili nilang tuman na gid kapigado nga may kabudlayan sa pagpangita sa kalanon para sa ilang pamilya. Mas sobra tag 5 ka kilo ang ilang ginahatag. Kag may dala pa nga face mask. Ini nga programa, gin-initiate mismo ni Bermudez sa tawag nga Puma o kung Police Mabinuligon sa Abyan. Sa diin ang pondo, ginakuha nila gikan sa local government unit kag donasyon sa iban nga mga tao. Magluwas nila patagan man sang feeding program sa Bermudez sa mga kabataan. Kabahin man ini sang programa sang PNP National PNP National Headquarters nga kapwa ko sagot ko. Nga may angot man sa mando ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romy Palge nga Do the Right Thing. Ang programa ni Bermudez nagumpisa sa nung bulan sang Hunyo sa naglala ang sitwasyon sa palangabuyan bangod sa coronavirus pandemic.
Sa dugang balita lokal, hindi pa sigurado si Police Captain Leo Estopa, ang hepe sa Police Station 2 kung abduction ang natabo nagliga niya gabi sa 19th Street, Barangay 5, Siyudad sang Bacolod. Ini matapos ng isa kababayang puwersa ginpasakay sa isa ka itom nga Toyota Avanza. Suno kay Estopa, wala pa sang may nagpalapit sa ila police station agud mapo record sang missing person. Kag suno kay Estopa, ginapausisa niya ang lugar kung may CCTV agud malantaw nila sa pagpati nga makabulig ini sa ila investigasyon. Suno kay Estopa, hindi makita sa computer sang LTO ang plate number nga nakuha sang testigo kag caller. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Estopa sa lugar sa dinatabong insidente, isa ka babae ang nakita sang testigo nga pwersa ginpasakay sang duha ka malalaki sa itom nga salakyan nga among Toyota Avanza. Nakita man sang saksi isa ka lalaki nga una nagwa sa Avanza nga naghakos sa babae kag nagpalagyo antes pa makagwa ang duha ka lalaki sa salakyan. Sa karon naga-coordinate sa Estopa sa mga police stations nga may kaso sang missing person. Arestado naman ang duha ka mga persona sa separado nga bypass operation sa Police Station 6 kagabi. Una nga nalakpan sa isa ka pension house nga sakop sa Barangay 32, siyudad sang Bacolod, si Jasper Adlaya, 23 anyos ang siyudad sa Sagay. Nakuha kay Adlaya ang 8 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulawanta ng balot 3,000 pesos, isa ka improvised tutor kag 500 pesos nga kwarta. Samtang natakpan man sa isa ka pension house nga sakop sa Barangay 33 si Michi Ann Venida, 35 anyos. Nakuha kay Venida ang 4 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulbanta ng balor 7,000 pesos kag 300 pesos nga kwarta. Preso karon ang duha ka mga persona sa custodial facilities sa Police Station 6. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa aton mga ka-actions, Okay, good morning anay sa akon amigo sa kay Jap Padayhag. Good morning dala sa imo sa kay Ana Naval Pornes, Mayang Agaman. Gerald Guillermo sa mga kasimanuan niya kano Aksyon Boy patamyaw naman sa mga taga Manapla sa may Villa Elena. Kumusta na sila daman? Way ko blay di yaran mo.
Kumusta na sila. Basta kapangamusta si Gerald sila. Action boy, ari naman si Ang sabad-sabad? Oo, ano naman. Wala na siya may na-withdraw. Kagapo may na-withdraw siya mo. Yawa naman ko pang delete sila. Si Dennis Richard, ara na, Tibu Roma. Early pa siya nakabugtaw. Early pa sa kabugtaw. Nakaka-proud. Oo, guro, gin panglubong itong iya nga mga nagkalamatay nga mga Feeling ko man. nga mga kaisdaan niya to guro. Ha? Roberto. Roberto. May siya vlog kapatyan isda. Gani. Hindi siya guro, Hindi siya guro bagay nga magsagod sa isda. Or bagay guro siyang saguron sa isda, no? Pwede na? Correct. Oo, may isda man Siya pang sagot. siyang saguron sa isda. Kay Binong 70, good morning man sa imo. Of course, kay Doyanong, may aga dira sa imo. Na Roberto Lamis, good morning man. Artemio de la Vente, greet ya lang sa Santa News Stop kay Nerio Cagalita de la Vente, watching from Rosales, Pangasinan. Ha? Sa kay about Aksyon Dorel, kung imported ang setup mo? Ported, gito. Imported. Kala, Anbela, good morning man. Masa follow mo? ikaw lang na pang basa, Action Boy. Kaya pang delete ko sang... Annie Raffles, Ohio gozaimasu, Annie. Have a blessed Saturday. Watching from Okinawa, Japan. Jocelyn Kalamaan. Ara na. Saka Edwin Pineda. Good morning man sa imo. Ay, ang profile mo na daw cheering squad sa NBA. daw cheerleader. Kadamo, sang Daw cheerleader kagali. Oh. Sa NBA. Sige, mapili ko kung sino ang gama. Kung manamian ko nga. Ang manamian mo may premyo. Ginapanggit sa boga. Ay, sa Pabalate. Sa kay Renelyn Dumaklid. Watching live from Imos, Cavite. Sa kay Kelly Jelly. Good morning, man. Nice naman sang hair ni Ma'am Dorel. Thank you. Mula na ginubrede kayo na sa agang. Yang buhok. Great ko lang mga Salvadorians. Kaya si Mr. Beboy Villasor sang sectoral concern sa CMO. Ari na siya, naglambot na ko di sa kwan. Sakay. Sa may laba-laba ano yung sino ni? Sige. So, si na-delete ko na, Action Boy. Sanjay. Oo. So, drita kay JR, di mo pabalinas panagiton. Good morning, Idol Boy and Idol Dorel, watching from Iroreco, tamyaw lang migo ko, Boss Edgar Medel. Nga nagapangapi. Namian siya ka lang sa akong hairstyle. Salamat, Gid. Sa mga gusto ko pa kulong, sideline ko pang kulong. Charot lang. Sideline pang kulong. Pagidya. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy. Ara na siya. Ay, good morning. Good morning, Ma'am Van. Dra sa ila, good afternoon na to Kag Friday pa lang to sa ila, Action Boy. Of course, sa Minnesota. Kay RR Muntua Rihinyo, good morning. Na late ko pagbugtaw ko. Nagpulok ko. Siling ko, Char. So, Mergay, no, nakakay siya to, no? Mamiss ko karon ang, ano naman? Ang daw kataw nga buhok na action. Kataw, gidya, kataw. Ang kataw may buhok na? Yara guro Kita ka na kataw Wala pa gani. Kita lang ko yung kataw sa mga palabas sa TV. Sa TV. Ang may buhok, no? Kay Sir Alex Montesa, excuse Papa Boy. Away na, Papa Boy ka na kita. Madam Energy, update sa bayan sang mandatory face shield at face mask. May posibilidad nga mangin mandatory ang padala sang alcohol sa tanan nga ora. At kinanglan, madala kita yung alcohol. Yung bisan mandatory, pada or hindi. Ako dalag yung alcohol, ya. Kabatay ka na sa amon nga commercial. Tana bala nga, ano bala? Ara balang, ang alcohol mo, ay kailangan pa ba yan? Ano to ganyan ba? Nalipat na ko. Basta, mamati lang. Sa buhok mo lang na. Sa buhok mo lang, siguro. Ano ni siya, Action Boy? Ka super lawi, gini siya. Sino na? Sige ba sa tala ni Karon? Karon lang na. Problema, man siya, Action Boy. May problema siya. Dina Malabago, good morning man. Di ka natudampi man. Jo Marie Pabuaya. Si Ma'am Vanessa Mayo, ginag-greet niya ko si Sisi niya, Mrs. Alvarez, ang tangob. Okay. Sige. Good morning. Gracias, Hareta Horvidalia. Morning, man. Standby na sa mga balita national. The magazine says... Aton mga ka-aksyon, kamo bala...
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto nga magabay lamang nga pondo sa PhilHealth sa karon nga tuig ang nagasto sa COVID-19 response. Suno kay Recto sa halos 140 bilyones pesos nga 2020 operating budget sa PhilHealth, 3.4 bilyones lang ang COVID-19 o related reimbursement. Ini ang para sa testing kay pagpabulong sang PhilHealth members. Pamatuod lang ini suno kay Recto nga imahinasyon lang ang inasiling nga ubos na ang pondo sang PhilHealth. Duha pa sang senador, mahimo magnubo man ang hospital payouts sang PhilHealth bangod madamo nga miyembro ang indi o kung paiway ay la hospital admission bangod sa kadlok nga matapikan sang COVID-19. Ginpudugan pa ni Recto nga nagnubo man ang reimbursement sa mga miyembro nga involbado sa mga aksidente sa dalanon. Apang ginako sa senador nga mahimo magnubo man ang premium payments bangod minilyon ka mga tao ang nadulaan sang trabaho sa pribado nga sektor. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga target sa Pilipinas nga inisyal nga makahatag sa COVID-19 vaccine sa 50 tubtob sa 60% sang populasyon sa Pilipinas. Sulod kay Verriere, ang ahensya inisyal nga nagtigana sang 20 milyones pesos nga katumbas sang 20% sang populasyon apang sa karon gintalakay sa ahensya kaya Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kagin desisyonan nga himon ini nga 50 tubtob sa 60% sang populasyon. Ang Pilipinas plano magbakal sang 50 milyones nga doses sang COVID-19 vaccine sa diin prioridad nga mahatagan amo ang pigado, security forces, government frontline workers kag healthcare workers. Hibaluon pa sang Department of Health ang presyo o kung na magasto sa storage sang COVID-19 vaccines. Ini ang nagwa kasunod din pahayag ni Senator Pia Cayetano nga ang proposed kung 212.7 bilyones pesos nga pondo para sa 2021 sa DOH. Ulay ni nagalakip sa balayran sa supply chain related expenses pareho sa storage ng vaccines, transportation, training sa mga vaccinators, kay iban pang incidental expenses. Para sa paghatag klarifikasyon, gitpahayag ni Budget Secretary Wendell Avisado nga ginahibalo pa sang DOH ang balayran ilabi na sa storage facilities. Una ang ginako ni Health Undersecretary Carol Tainio nga ang warehousing allocation sa idalom sang 2021 budget hindi lamang para sa COVID-19 vaccine. Nadugagan sa 1,639 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 415,067 sa report ng Department of Health. Ang mga lugar nga may mataas nga records ang bago nga kaso among Davao City nga may 113, Laguna nga may 76, Quezon City nga may 75, Rizal nga may 75, kag Cavite nga may 63. Samtang naglabot na sa 335,237 ang kabilugan nga recoveries matapos na record ang 305 kamabag-o nga nag-ayo kag 8,025 ang kabilugan nga nagkalamatay matapos na dugangan naman sang 27. Samtang gipasakaan sa Senate Finance Committee ang proposed budget sa Department of National Defense sa 215 bilyones pesos. Sunod kay Senator Panfilo Lacson, ang Department of Budget and Management nag-endorso lamang sa 208.7 bilyones pesos para sa DND sa idalom sa National Expenditure Program. Mas manubo sa original nga request sa ahensya nga 345.3 bilyones pesos. Si Lacson ang nag-sponsor sa pondo ng DND bilang chairperson sa Committee on National Defense and Security kag vice chairperson sa Senate Finance Committee. Ginadaso ni Senator Panfilo Lacson nga dapat matagan sang Quick Response Fund sa ilatag sa mapondo sa masunod nga tuig ang Philippine National Police kag Bureau of Fire Protection bangod ang frontliners man ang ilang mga personnel. Sunod kay Lacson na saad sa 2016 nga General Appropriations Act na may 75 milyones pesos sa kada isa para sa QRF ang duha ka ahensya. Apang ginpahayag ni Senate Finance Committee Chairperson Sani Angara nga base sa impormasyon nga nakuha sa tiglawas ng nasambit nga ahensya, ang alokasyon wala na release bangod wala malabot ang requirements. Tungod sini, ginpahayag ni Lacson nga iaiduso nga miyandahan ng General Appropriations Act agod mabalik ang QRF sang PNP kag BFP.
Giintugutan na sa Interagency Task Force ang papatigan sa on-site 2020 Foreign Service Officer Examination sa masunod nga bulan. Sunod sa IATF ang minimum health standards kag maximum nga 30% sang seating capacity sa tanan nga examination venue ang kinahanglan nga sundon. Ginaprubahan man sang IATF ang pagpatigayon sang Nationwide Consumer Payment Survey sang Bangko Sentral ng Pilipinas kang guidelines sa pagpatigayon sang on-site, written, oral kag practical specialty and subspecialty examinations ang inisyo sang Philippine Medical Association. Kag sa katapusan nga balita national, hindi na kinahanglan nga magpangayo sang pasaylo ni Presidente Rodrigo Duterte kay Vice President Leni Robredo. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala naman naghalin sa presidente ang masala nga impormasyon, kundi sa ilan nanday Defense Secretary Delphine Lorenzana kag Chief Legal Counsel Salvador Panelo. Sa madumduman, una nang nagpangayo sang pasaylo si Lorenzana kay Robredo, angot sa akusasyon nga nagsakay ang Vice Presidente sa C-130 military plane sa pagpadulong sa iya hometown sa Bicol Region. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Happy birthday anay kay Gloria Secosana Capanas ang San Jose Sipalay, halin kay Gina Capanas Gacho. Tita ko na Tita mo na siya, okay. Kag sa akon ihada kay Angelica Torres Apawan, good morning kag happy birthday karon nga adlaw. Sabay pa nga busog tanan sa inyo nga mga birthday. Standby na kita mga aksyon sa Aksyon Hotline. Upod kay Aksyon, report second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita ya sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabag. Kag AksyonBoyDuran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton pamati. Komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon